Serbisyo Publiko. Aksyon Radio Philippines Star Time, Las 10:08. Time. Starbay sa Action Night Patrol, pagkasunod sa dili, gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Isibo ng orasan sa inyo si Berlo Action Radio Philippines Star Time, alas 10:11. Sa liwat mayong gabi. Kamusta naman ng mga suki na to siya matagpanamati karon nga adlaw Webes or karon nga adlaw Biyernes, unang adlaw petsa 1, una man nga petsa sa bulan na kita sang Nobyembre, Oktobre. Tani maskara na sa Bacolod, no? Pero daw way tsansa mag-champion tungod sang COVID-19. Biyernes namang edisyon sa isiling nga palatutunan sa Kirandan, liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sang aton news team. Aton sini nga mga correspondent sa pagdulong sa pinakauli hilabas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa aton sini kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dara na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ato sini ka Patrol 2 Crosswind Patrol nagalambiyong naman sa pinakabahin sang Metro Bacolod. Bantayan naton kag himulsuan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Way taman ginapangayo ara magaresponder. Biyernes naton sini nga edisyon. Buylog naton ang puwersa ni Aksyon Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Nino Bugina. Update sa pagbantay sa balita national, international, breaking news, flash report. Labi ng update naton sa COVID-19.
Kinatutukan nina ni aksyon ang defensor. Opdam kita sa atong sini nga mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control. Sa technical side, ang puwersa ni broadcast engineer Nelmar Madera. Back up diri sa atong nga IT expert, Sir El Rey Dutilios. Dito sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sangbago, ang puwersa ni broadcast engineer, Chief Engineer Noel Pinyaran. Sa kinanda ng inyo sinilagas anchorman sa Action Night Patrol. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ko sa Labilin. 46 minutos nga pagpangalagad inyo pala tuntunan. Una nga bahin sa atong sili paplagad ginadulong sa inyo sa kalwasan. Police Colonel Manuel Placido nga igadistino dito sa Campo Crame kag part man sa iya sini nga promosyon. Good luck para kay Colonel Placido kag welcome diri kay Colonel Martir. Is Colonel kasi Colonel Martir yati Ilonggo gijay taga arat layla balas Bilimuntibla mo. Nagpangalagad man sa Negros Occidental Provincial Police Office sadto sa NIR. Tapos nagpangalagad man diri sa Bacolod, Lawig man. Hasta ito nga na-assign sa Mindanao. Basta nga nangin police security group sang mga chiefs police security group para sa mga BIP. Prior sa assignment diri sa BCPO. Nangin city director man sa Zamboanga City. Di puwerte man ang performance ni Colonel Martir. Excellent. Achiever kag performer. Multi-awarded man nga klase police. Si Colonel Thomas Joseph Martir. Gabay pa nga ang mga expertise, ang iyang mga achievement kag accomplishment, maayo nga performance sa mga lugar sa diin siya na-assign. Sa iya pagbalik diri sa Bacolod, kabay pa nga mangin maayo kag iya lang masustain. Of course, with the help sa kapulisan man sa BCPO, sa aton nga mga stakeholders, sa aton nga mga Bacoleños, kaya mo man ang ginapangayo ni Colonel Martir. Sa turnover ka man kay nati, ara man si Mayor Bing Dia, ara man si Police Colonel Henry Binyas, former BCPO City Director. Saday po na sa Subong Visayas. Ara man si Police Colonel Romanilios, ang Deputy Regional Director for Operation. No less than ang Regional Director, si Brigadier General Rolando Randa Tiara gid kaina sa turnover of command agipatigayo dira sa Bacolod City Police Office. Kagabay pang matutukan ni Colonel Martir diri ang mga problema nga nag-crop up diri sa Bacolod, especialmente ang atong crime, mga unsolved cases diri. May mga backtracking himuon si Martir. Hopefully makahatag ini solusyon sa mga unsolved cases during the time ni Colonel Placido, no? Hindi man malipod nga damo man siya. Damo di kaso sa Bacolod nga wala gid masolbar mo sa time ni Colonel Placido. Basi sa pupungko ni Colonel Martir, amat-amat niya ni buksan kag masolusyonan, no?
So again, congratulations kay Colonel Thomas Joseph Martir. Halos kilala sang BCPO sang Negros Occidental Provincial Police Office. Ang ini nga porsyon sa ato nga pagpangalagad ginadulong sa Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon!
Ante sa report na Aksyon Radyo Ligote, bicheck tayo ng ato sa nga Patrol 2, Crossman Patrol. Kamusta tayo paglibot-libot ni Aksyon Del Salazar. Sini naman nga kagabihon, kamusta ta ang sitwasyon sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Del, please come in. Actionary Class Jess, 23 na fresh ka pa ba? Aba, press ka pa ba? Ikaw, guru, lata na. Lata ka na, guru Dilay. Lata na silil. Oo, kay Pakato. Ay, ambot na actionary. Kay subong adlaw, atiya mo na, no? Subong, hindi kit malikawan actionary ka. Hindi kita malikawan nga ti ang filing balas ng COC nga kung mahimo, may mga himata ka actionary nga nagaupod, no? Nga nagapangita balas ng suporta. Oy, gali. Nga mag-file sang COC, tiyan mo na ang mga panawagan sa aton sining mga COMELEC officials na kung mahimo, ti ikaw na lang isa-isa, duwa, tatlo. Oo. Pero ang ibang ti, may mga upod ti nga mga supporters, himata, mga close nga mga individual sa pag-file, no, sang certificate of candidacy o kung na COC actionary. Kita dito sa Bacolod City, only one nang ito si Mr. Alan Arroyo. Tuod ka? Nag-isahanon, kumbaga, pang third term yan na actionary ka. Ano, no? Third term yan na. Third term? Oo. Kay ika-third yun na kanong try, Oo. ti galing ti ula kakapaslawan. Kakapaslawan pa sa, no? Oo. Kay residente ni sa sang barangay Sumag, siyudad sa Bacolod, kumbaga ti amuning mga early bird actionary. No? Anong laganan nito ko na? Councilor sang Bacolod City. Katakloy na kadlagan eh. Katatloy ng adlagan. Ti damo mag-actionary na kilala nga mga politiko na sa una nga try ti wala nangin madinalagon. Sa ikadua wala mangin madinalagon. Ti base sa ikatatlo. Hindi nga po manilagon. Natawon ta. Ti ka pa Try and try ah. Correct, actionary. Kamu nangin sakto, no? Kay daw mga politicians sa una nagatugaplak pero sa uli makabangon na. Oo, correct. Nagapangibabaw action na Eric. Galing ka ti kapila ka pa naman itong balay. Oo. Dapat ano na mo, nagapanalupsop ang pilas, Nan. no? Antes ikaw nga mag-ayok. Okay lang na pilas ka nagdragan ka nakatusmo ka puro ng pilas sa bulsa mo ti. Among nang budlay to hindi pa dali budlay na ahuyohon dali. Amo lang sakit-sakit ang generika. Pero mahilig kayo sa Alan Arroyo at isa lang isaya. Kumbaga nagkasunod siya sa mga panawagan sang COMELEC. Mayo ba na? Nga first day, no? Para at least kung may diferensya ng imo sa nga COC, madiparahan na. Gani? O mayara pa sang option. Unlike kay ina nga mayara gito yung luya na mag-inkwentro kay Vice Governor Jose Ferrer. Oo. File sa actionary sa nga sining kandas yung galing kulang nga sining documents. Ti ambot ako basta mabalik to siya buwas nga daw. Kay kinala 5 ti dula siya nakabalik actionary ka. Kaya sama na 5 ang filings ng COC mo. Taga binalbagan to siya actionary mga 30 plus pala nang yan sining edada. Ay gali. Ano braya? Ambot no tiyang obra. May kwentro sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Oo, kaya sining ginawyapan nga COC for Vice Governor sang Negros Occidental. Tiya man na diritso ah. Correct. Ang baga ni Vice Governor ti okay ba yan respeto yung mga actionary ka. Wala mo na kaso kung may kwento. Alam mo na sa pungga ni Vice Gov nga hindi mo dagan. May basi kung alang ko si mo. Hindi man na. I-give up ko na lang yun, ano? Si Vice Gov pa. Oh. So, wala mo na problema kung... Why siya pinag-file kontra kay Governor Lacson? Si Attorney Jan Rola, why pa ka-file? Why pa, ginaulat natin. Okay. Okay daw matunog mo ng ngalan niya eh. Mulang balantayan ko na madayon, actionary, since siya ni ang convenor sang PDP Laban sa Kusi Faction or Kusi Wing diri sa may Negros Occidental action na Erika. Tanawan tani, kasi may pito pa kadlaw ah. Boss kay total... Sabado nga, abre ano? Abre,
establish sa gyapon ang Comelec province temporarily dira sila sa may capital, Okay. no? Sa may social hall. Ang Comelec Bacolod dira lang sila sining office action Erika. Kay iban nga mga Comelec offices kung gutok ganing ila sa nga area, pwede sila action Erika pili isang lugar nga mas ligwa-ligwa aga damo nga tawang ma-accommodate like dito sa iban nga lugar sa National Capital Region or Metro Manila. Ang iban ti nagsaylo gid action Eric sa iban nga lugar nga open space bilang preventive measure man kontra COVID-19. Mayo man diri sa may Comelec Bacolod kag Comelec province sa may capital. Mga timira gid sang kumbaga space no for katapos ng media nga makahulat action Eric in kaso gid man nga may mag-file, maka-interview dira no kag may baluan sa publiko kung sino nang mga nag-file sa certificate of candidacy action Erica. So manabantayan na boss kadlaw kay base may mga unexpected lang nga mga announcement, unexpected nga mga persona nga mag-file sang COC. And diri sa may siyudad sa Bacolod may big announcement naman boss kadlaw. Nan. Bantayan nyo, boss nga adlaw. Sa hapon. Sabado. Walang balantayan ako sa direct kay may mga initial information kita. Nga boss nga daw, mayari diri sang confirmation. Basta dira lang i-teaser lang kung baga. Ano na sa province kung Bacolod? Bacolod City, buwas sa hapon. Buwas sa hapon. Kung baga series ni mo. Ngayon Series, no? The other day, may mga announcement. The other day, may mga announcement. Yung maning continuation. Buwas na ito may baloan ko na ano ang part 2 or sugpo na sa istorya sa politika diri sa may siyudad sa Amerika. Part 2 sang COC. Yes, part 2 sang COC Action Erica. Team ng balantayan. Balantayan na buwas ang Bacolod. Yes, since si Mayor Bing October 6 nang mag-file sila sa COC si ang camp naman ni Benitez kay October 5. October 5. Kaya kay hindi sila tingob Action Erica. Kay budlaman na magdungan. Yan, hindi mo na pwede. Magdungan pag tiras pala ang kontra mo, no? Oo, no? Magatumbagay ka mo bita ko. Sadya ko rin, no? Sadya ko rin. Pero wala, friendly fight, kumbaga, friendly competition, Importante, dira, ang pumunuyo, may pilian, makabenepisyo, kag ihatag naton ang kinamataran sa tao nga magpili sang nagakaigo nga mga lideres sa Action Erica. Simpo mo na sa mga pumuluyo mo. Correct, simpo, no? Simpo sang makamanimani man Piladat. Simpo nila may tiyon nga makapuro paligis ka pa mo. Mga sa kapihan. Kapuro kapihan, at least libre kapi mo da. Mag-inom na ko si Dile ko, hindi mo siningat di action day, ano ni? Sino ko na i-charge? Charge sa Gingy, Lista lang na danay, Kay kagawad magbano, So, muna yung balantayan sa mga masunod nga. Nano oras nila si Rangkwan ng Comelec? Alas 5. Alas 5. Tibuas at 8 o'clock? 8 a.m. Amon Japon. 5 Japon mo amon sa Japon Action Erica. Okay. Ti kay amana gani no kun partido ka mo ti isa mo na kadlaw dire-diretsong filing sang COC pero kun independent Action Erica mo ginang ginabantayan sa makatapos ang media kay iba naga-walk in no ang ibang wala naga-inform ahead of time nga mag-file sila so dapat bantayan gid no makatapos ang media kung sino sining interesado for 2022 elections action Eric no. Tama-tama na boss ko sino sa Bacolod naman sa hapon Yes, insakto gin no. So diri sa masya sa Bacolod karon nga Friday night Saturday night kita karon. Diri sa may Bacolod City Action Erica pila na ka patrol cars na nagalinabay no diri sa may Bacolod City Public Plaza kadi naman sa may Cyber Center. Mga police visibility patrol no sa aton sining kapulisan. Kung Friday night arapa no. Arapa kami pila Action Erica mga establishment mong bisan may mga curfew hours Action Eric mayara sige hapon sang mga establishment kaya 24 hours walang nagabukas nagabukas like that sa may Dalan Lacson mayara dira sa may Cyber Center mayara mga 24 hours nga mga establishment kaya iban pa nga mga area Action Eric usually mga establishment kung sa diin mayara man sa mga commercial establishment nga ang trabaho sige-sige like mga BPO company Action Erica. Libot man police ta Del?
Yes, nagalibot sila action, Eric. Kasi kung makita mo yung police patrol yung arakabal sa kilid ng dalan, Oo. normal lang ang pamangkoton ka diin ka na, ano sining ubra mo, Yan, ni oras yan. arak pa sa kilid ng dalan. May curfew kita diri sa may syudad sa Bacolod, especially extended ang GCQHR sa syudad. Kada mo na pamangkot kung bala required sa gyapon ng negative RT-PCR test pa diri sa may syudad. Yes, required sa gyapon action, Eric. Kaya kung ang taon natin ang EO47 ni Mayor Bing subong ang tawagin pagwat ito, wala man sang pagbago, same sa gihapon. Umamon gyapon. Ang sa gihapon action, Oo. Eric, ang curfew 10 p.m. to 4 a.m. Ang liquor ban naton, nati bawal public consumption 12 noon to 6 p.m. pwede ka makamakal. And then diyan mo na ang mga travelers natin nga loob din nga magsulod, bawal sa gihapon ng mga leisure travel, no? Prohibited sa gihapon na need sa gihapon, no? Ang negative RT-PCR test result 72 hours prior sa mga pag-abot diri sa may syudad sang Bacolod. Naman sige pa mga protocol nga ginaubras sang Diyos sa Bacolod City Consistent nga ginanantaw ti ang muling makabulig para mabuligan ang pagdubo-dubo sang COVID-19 cases so galing subo-subo. Oo. Kay dapat manubo-nubo action na karon nagasaka ang aton sining nga kaso. Tuod, no? Di subong 229 na. Ang iba nagkapamangkot 229 din naging kuha. Siyempre sa data sang Department of Health Region 6, no? Oo. Kaya ang iba hindi ginapusahan tayong media nga 229 din nagkat. Alin na yung sa otoridad sa Department of Health Region 6 no mga sining daily bulletin nga ginapagwapan para ma-update ang mga cases dito sa may syudad sang Bacolod Action, Erica. Oktubre na dil pero daw kasubo, no? Kasubo, pero kaina, may nagyan kami deduction ninyo dito sa Midaran San Juan, nagasiga-siga nga parol, o ganun pagbalik namon, napatay na. Wala na nagasiga. Dito na baligya to, guro, actually, boss, balikan to na. Ginabaligya. Ginabaligya siguro to, kay kadamo sa mga parol nga nakahang, dili lang sa may likod sa San Sebastian Cathedral. Gibla buwas sa gabi, mangkot na Oo, pila. mga taon tagpila, no? Kay pagbalik ang action ninyo, sirado, temprano pa siya na nila. Mga around alas 9, guro. Kay kaina, temprano, nagdabay kami daw hindi pa ba namin kung ang litrato, kay doon saan nagpa. Isipa, pero 85 dias lang, Pasko na, tapos pre 92 days na lang, New Year na, lagi, no? Kadasig lang. Wagid. At sa mga ihada, kagihado ko dati, pass lang talaga. Pas na, na kayo may COVID. Oo, may COVID. Pag wala COVID, balik ta. Balik ta. Oo. Oo. Budlay, gino? Oo, kung may mga Gcash ka mo, sin, okay. Oo, mantinero ka mo talaga sa pang load ng danay. Pang load na. Pang load ng danay. Actually, pang online class kang danay. Oo. Para at least may load ang inyo sa nga internet connection. Kag online class, sige lang. Sige po na action. Rika, so far, tiyan mo ang observation report sa patrol nga madulong. Subong subong Biyernes. No, Biyernes pala. Very excited ako magdomingo. Oh, ba? Excited ka na. Yes, illegal na dulong sa inyo sang TTX 500. Gusto ko mag-inom sang action doon sa Lazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Radyo! Salamat kay Aksyon Adel Salazar. Observation report sa Patrol 2. Lutawhay ang Bacolod, hopefully tara ni magkakaon kag hasta nga magaha, no? Ang report ni Aksyon Adel Salazar ginadulong naman si
I-check ta ang report ni Aksyon Roger Gutipros for the meantime nga wipa mag-greet kita na di ba? Pulo pa namyo tanay sa aton nga mga suki nga mga tagpalamati karon nga gabi diri sa inyo nga palatuntunan. Happy listening dira sa kay Ebony Butcher and the family dira sa Barangay Blooming Street, Morsha. Si Jeneline Banduha sa Quezon. Risa Acevedo Mercurio sa mga Mercurio family dira sa Purok 3 Magsungay ga monitor gid. Ni Misha Rokis dira sa Barangay Tangob ga monitor man sila da. Rosemary Kabugwason sa La Carlota City, Barangay Cubay. Ara ga monitor sila. Sa Sitio Lupa, Barangay Sagala, Castellana, ara si Raymar Hicano Halasgo. Eliezer Likayen, mayang gabi, kay Jacqueline Mareño, Liberty Beniti Novaldo, kay Bimbo Arcilias dira sa Barangay Binubuhan, kami ka ni Eden Medina. Paring kita sa guys ang Tokyo, Japan, kay Edwin Penada sa New Jersey, ara sila. Toto Ronald Kabasa gawa. Paurok-urok man sa Aksyon Night Patrol program, no? Sa aton nga mga taxi driver da, kag sa aton nga mga membro sa Operation Turong Task Group, ga monitor man diri sa inyo nga palatuntunan. I-check tang linya ni Aksyon na Roger Gutip gikan sa area sang Northern Negros. Ay nga porsyon sa tabalakat ginadulong man sa iyo sa kalaban sang may lugar. Ano na sa Toto Nilmar? Hindi sa kontak? Way ka sabat? Way sa kasabat? Aksyon Radio Philippines Standard Time, oras 10:43. Magabalik ang news series para tutunan. Dugangan ta ang aton sila magsabalita pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw
sa pagtuhaw sa militon. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon, radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, nag-Volter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
sunod sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pinggan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa talaga do, hindi kita available ang signal ni Action Roger, no? Si Action Rofox, kasi talaga do, hindi kita mayo ang conditions ng lawas siya. May gabi dira kay Manong Ramon, kay Manang Lilia Taton, Manunoy Rimo, kay Maninay Clarita Tampipi, Toto Clark dira sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, ayong gabi dira. Sa kay Mila Milyara Sapul, dira sa may Purok Sunflower, Barangay Tangob, hasta matapos ko ng programa. Salamat gid Mila Milyara Sapul. Mario garay may hapon. May hapon may gabi dira sa mga taga Purok Kagaykay Barangay 2, always gid nagapamati. Salamat gid sa mga taga Purok Kagaykay Barangay 2. Teresita Urita Kahuraw may gabi. Nagapaurok-urok pa sa Action Night Patrol. Ang mga taang aton dira nga mga listener sa may check-in hotel kay Vicente Encarnacion Similiano, para sila pa urok-urok kita pamati, no? Sa mga taga Bacolod Eagles Club kay Kuya Maki Kayong, kay Police Master Sergeant Joselito Lugo and family, haragid monitor si Kuya Romrom Rojo at si Kuya Daryl de la Cruz. Always man nga nagamonitor sa atong sininga pagparagas. Tara nga mapisalis kang miyembro sang Bacolod Eagles Club nga monitor gid sa ato. Dari ito importante ning public service kay naging ayo gini sa ato. Kung sino man ang nakakita sang isa ka bag nga gamay, color itom nga may unod nga importante nga ID, parehas ang driver's license, senior citizens ID, kag iban pa, ina ginapanigyahan ni Philip Tabuena Alihado. Ang makakita, palihog lang idul on diri sa istasyon sa Action Radio. Pwede gani mag-contact sa iyang cellphone number 0917-168-001. Pwede gani sa 0968-8552069. Ama gidi na ka-importante. Nagapaksyon si Philip Tabuena Alihado. Pinapaksyonan man ang mga masunod. Pinapaksyonan si Raul Makiling na si Homer Nases, napatay sa September 18. Tapos nilang lubong niya sa 29 pa niya. Natag sa ako ni guard kinaring isa, no? Anyway, sa aton nga makapulisan, extra lang nga paghalong kay daw kuan may mga report kay daw may mga balay-balay naman sa mga doon na target sa kabatan, ha? Basi kung double type sa ato kapulisan ang ilang police visibility patrol. Subong amuning Oktubre pur daw kapuraot gid tanan mangita tanan sang ideya lang bisan paano magamani ti pangawat ang obra o ato nga mga tanod sa mga barangay nato na
Sonda yung tanod sa barangay Panukoy kapurti ka alerto. Ikagahon ang ronda. Kusang kawatang usa to hindi man ka perform mayo kag hindi man makapasikat kay kalibot ang ato nila mga tanod sa barangay Pahanukoy, no? Sige, balikan ta si Action Del Salazar sa last kag final report sa atong sininga Patrol 2 sa tipo niya sininga mga police report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Diyan si Action Del Salazar sa balik report sa Patrol 2 Del Piscamak. Action Eric, satisfied ang hanay sa mga negosyante diri sa mga syudad sa Bacolod sa performance sa ginpakita ni Colonel Manuel Placido ang anay director sa Bacolod City Police Office. Sa interview sa Action Radio, ginpahag din ni Mr. Frank Carbon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Na kontento sila kay Placido bangod sa mga consultation man niya ginpatigayon sa tungasang kapulisan kag hanay sa mga businessmen. Ginabi-abi naman ni Carbon si Sir Martir bilang bago nga pamuno sang Bacolod City Police Office kag nagalaom nga kabay pa mapadayon ang consultation sa tungasang kapulisan kag hanay sa mga negosyante. Action Erika. Ginpahayag man din ni Carbon nga maayo kay mag-intindihanay ang businesses sa mga negosyante kag si Sir Martir nga isagid ka Ilonggo or Bacolod Pulisa. Ginapaabot din ni Carbon nga kung mahimo si Sir Martir makahimo din sa mga new strategy kung matika nga batok sa mga organized crime group. Action Erika. Aring palayaga kag tingog ni Mr. Frank Carbon sa MBCCI. Satisfied din kami kay si Placido to. Istorya gito sa amon. Oo. Sir, ano bang area ang luyag niyo buhato namon? Para nga kwan, kay kamo ang kwan, no? Ang ari permisa dalan. Gabriel mo tinda ang kamo gasira and everything. Kami siya to consultant siya and everything. Oo. Hopefully ining bag-utang city director will do some call. Amo man na dapat natin ang ganon. Not only the police, but also our local officials, the executive branch, aton mayor, ang aton, even ang aton nga councilor. Correct. Abi mo dapat legislative action. Dapat makonsultan sila para malaan nila anong mga ordinances ang dapat niya pagpuhula or i-improve or i-revisit. Actually, Rick, nabatihan si Sir Lumayo to si Frank Carbon. Sa MBCCI, matati dapat kahit sa kapulisan, ang city officials dapat mag-coordinate man sa hanay sa mga negosyante para ma-improve actually Rick, ang mga ordinansa, ano dapat na i-revisit o ano mga ordinances ang kinahanglan ibalayon para mas mapayo pagid ang business sa climate tree sa may syudad sa Bacolod. Ready between na lang sa statement ni Carbon daw dako man ang ilang expectation kay Martir, no? Yes, Action Eric, nga ti amo na no nga sa tungasang COVID-19 pandemic mas mag-improve pagid ang business climate diri sa Bacolod City sa Buligman sa kapulisan Action Eric sa pagpatuman sang peace and security man no diri sa may syudad sa Bacolod. Action Eric. At sigurado ko na masapol na si Martir na sa atong mga business sector kag makortisi call man sa mga stakeholders naton di? Yes, no. Kaya matagan mention ni Sir Carbon, hindi dapat partner niya, no, ang kapulisan. Correct. Hanggang hanay sa mga negosyante para mapaiway ining mga nagakatabo ng krimen sa may syudad sang Bacolod. Mga brilliant ka mga opisyal sa BCPO Yes, Action Eric, no? Samtang, ang barangay Handumanan may rasang bago Action Eric ng barangay Kagawad replacement ini siya sa nagtaliwana. Nga si Kagawad Ami Esmolo, no? Damlaglang nagtaliwana siya Action Eric, tinagbulos diri siya. Si Mark Anthony Danoy. Mark Anthony Danoy, nag-take out ini siya kay Mayor Bing Lunaldia kahapon pa ni September 30. Sa barangay Handumanan na? Sa may NGC Action Eric, dito sa may City Mayor's Office. Pero yung napatay na sa Handumanan? Yes, sa Handumanan, Action na. Ano na ni Danoy? Possibly mata. Bata, ya? Wala lang kayo di Action Eric siya sininga, no? Kay naputang diri Mark Anthony Danoy na nagpanumpa bilang new kagawad sa barangay Handumanan Action Eric. Kaya katawag mo din sa mga city officials, sa barangay officials ay nagsaksi sa pag-take out man, no? Sang bago nga barangay kagawad sang barangay Handumanan.
Samtang Comelec Bacolod nakabaton diri sang sulat from former Congressman Albi Benitez, nag-inform lang kay election officer Attorney Katina Trinio Kanya Oo. na sa October 5 action Eric si Benitez mag-file sa nga COC bilang mayor sa Bacolod City. Pero according diri kay Attorney Kanya, wala siya na-inform kung bala upod man ang slate, no, or iban nga mga konsihal nga magapapili man under sa grupo Oo. ni Benitez action na Eric. Pero isa diri sa pagklaro ni Attorney Kanya nga hindi man kinahanglan nga mag-set sa appointment action Eric ang isa ka kandidato nga naga-inform sa election officer nga sa sining adlaw mag-file siya sa certificate of candidacy kay wala man sa appointment system nga gina-implement ang COMELEC kag Oo. first come first serve basis ang Correct. isang process nga gina-observe, no? So October 5 Benitez, and then October 6 sa Grupo Progreso. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall or mga balita gikan sa patrol ang action niya. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Radio. Taryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Light ka. Salamat Kinaksyon D. Salazar. Magandang gabi dyan sa kay Ronald Langote sa Pampanga. Sa kay Teresa Pacheco. Watching from Hong Kong si Mabel Istrobo, no? Kay Ebony Butcher dira sa Germany. Wow, nagapaurok-urok pa siya ho. Ebony Butcher pro ari sa subong diri sa Pilipinas ara sa barangay Bloomingtreat sa Canlaon View dira sa area sa Morsha. Salamat gisi po padayon na pagpamati. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimanon Action Night Patrol Program. Biyernes edisyon katakop ini temporaryo balik ini buwas Sabado. Atong sining mapatrola unit reporters in action nga napalagay karong gabi kay Action Dale Salazar. Back to back sa itong piloto Action Ninyo Bugina. News Center Action and Defensor Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup Security Guard Tunok Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner with IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog sa Sabago. Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Sa ngalan sa atong Station Manager Action na Magbanwa. Production Chief News Director Rex Cantong. Ang nyulagat ang Kurman Action Night Patrol Program Lunes Tubtub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbano na kasiringan Diyos. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog magpangamuyo. Sa iyo po pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog a kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo